Serbisyo Publiko Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pitsa 5 na bulan sa Nobyembre tuig 2021. May pista opisyal sa bilog nga Negros 5 de Nobyembre. Anano ang mga balita kag isyo nga aton arangkadahon para karon nga adlaw. Bao si Bongbong Marcos ginpasakaan disqualification petition. Ano ka mo? Nahadlo ka mo? Kay Bongbong Marcos? Presidente Duterte, ginakonsiderar nga magpapili senador. Pila ka mga balita, issue lokal. Siling ni Mayor Bing sa iya sinimando ehekutibo, kakas ang nagabaral sa mga salakyan di pasahero. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakas sa mga kagaw nga nagtap unahon taniyo. Hindi ba lang disqualification nga ni? Nagalibog ang ulo ko. Nahadlo ka mo kay Bongbong Marcos? Kung ako yung babayaan ko ni. Kung hindi ka mo yaluyag kay Bongbong, kung hindi nyo pagbutuhon, amo na bla? Daw tagait sansa, padalaga na. Balo ka mo, ang tagreklamo sini ang petisyon, bagod sa balanga na tabo sa to, kadumdum ka mo, nga daw na convict ini si Bongbong Marcos sa Quezon City Regional Trial Court, remember? Sa tong Hulyo 27 tuig 1997, ano ang sala naging patong kay Bongbong? Ang hindi pag-file sang income tax return kag pagbayad sang iyabwis halin tuig 1982 tubtob tuig 1985. Kag ang record nagapakita nga si Marcos ginpamatbatan nga dapat bilangguon 7 ka tuig kag magbayad penalidad sa pila ka count sa paglapas sa National Internal Revenue Code. Galing si Marcos nag-apila ini sa Court of Appeals. Kag sang Oktubre 31, 1997, ang konbiksyon gin-modified ini siya. Imbes nga bilanggoon na naog na lamang sa penalidad. Wala magsulod sa bilangguan, nagbayad lang sa penalidad. Amo ning rason kung nga gipatahan petisyon nga hindi luyag nga ini siya magapapili sa pagka-presidente. Pero para sa akon ako pamangkuton. Sabi, kung hindi giman ko magbuto kay Bongbong Marcos. Pero kung ako pamangkuton opinyon, padalaga na. Ang tanan sa demokrasya nga pungsod pwede magpapili. Di si Bongbong may kasarang man, may alam man, may kwarta man. Padalaga na. Kag ang tanan nga petisyonel, kag ang tanan nga hindi konforme kay Bongbong Marcos, ino nyo sa baluta. Dito nyo ibuga ang kalain sang buhot nyo. Ipakita nga hindi ka mo konforme sa iya, paagi sa
pagnuno sa balota kag hindi pagbutang sa ngalan niya. Pero pabayi siya nga magpapili. Alugid kadlukan nyo, kung hindi ka mo gusto siya, kung hindi nyo pagbutuhon, pero daw hindi naman na maayo yung petisyonan nyo nga hindi magpapili, kinamatarong ina santag sa ka-Pilipino. Kaya ang aton layan ni Gasiling, kabalo magsulat, kag magbasa, soberante ang alam, hindi bla Harvard ko no, si Bongbong Marcos, so pabayi, padalaga na, depende sa bumuluto kung butuhon niya o kung hindi. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik ka. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa nilagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 6:46. Ang masunod nga isyu idulong sa dire kita. Kanami ni sang kasaysayan sang kabuhi ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagligad nga bulan siling niya, magaretiro na ako sa politika. Subong, ginabarinahan sa mga kalyado ya. Nya, Mr. President, dagan bala senador. Balo ka niya kung madlagan ka senador. Sigurado niya daog ka. Kung magdaog ka, himuon ka namon presidente sang Senado. Porte, no? Grabe nga mga handom. Kung sa kanta Pinoy pa, matayog ang pangarap pa. Matayog ang pangarap ni Pepe. Wala pa gani magsugod ng eleksyon. Ginaplanuhan na mapresidente sang Senado. Pero si Presidente Rodrigo Duterte, mapati kamo kag sa hindi, ginakonsiderarya nga magpapili senador siling ni Bungo kung magpapili ka Mr. President, mamigway ginisla, ti aray kagit sa slot ko, dako ni nga bulig para sa akong kandidatura. Porte, kung hindi maglagan si Sara, balitid sila kay Presidente Rodrigo Duterte. Pagkatapos nga magyamid ang Presidente, alungay naman sila kay Sara Duterte. Porte, no? Porte ginapagsalig sang mga kaalyado ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya ikasarang kag sa iya popularidad. Tilang taon ta? Lapit na lang Nobyembre 15 ang katapusan. Desisyon kung may substitusyon, desisyon base kung may magpasimpalad pa nga politiko. Kay ban si Isko Moreno ang iya bise si Willie Ong bala, nagsiling nagligad nga bulan mo. Nya kung makakita ka sang mas mabakod nga Vice Presidente, willing ako manahog kag magpabulos kung mas mabakod ang mapilian mo. So, Nobyembre 15, pabuto naton may mga pagbulubaylo sa patag sang politika. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolog saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action
Aksyon Radio. Pagkulong yun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Masunod nga isyo idulong sa aton sang Life Extension Philippines.
na ikaw nang ginapamati, alam mo'n ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Dos, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Radio.